Baupwerte nga ido mga puso o Hero Dog sa Bacol City Ginsalbar sa katalagman ng sini mga amo sa barangay Bata Batok sa Manog nga nagsulod sa Ilabalay. Yaring balita nga itong gintutuka. Sa sininga video, makita ang pagpaninguha sa amo nga si Chucky nga i-revive ang itatlo kabulan nga Shih Tzu nga si Z. Pangapisar sang pagpaninguha ginbawian ang ido sinis ng kabuhi. Ang kamatayan ni Z ang ginakabig karon handumanan sa pamilya matapos nangisog ini kaginpukaw sila sang may nagsulod nga manog sa Ilabalay. Hulid sang tagbalay nga si Carlos si Z sa Salas Domingo sang Kagahon. Apang ulihin na sini na batyagan nga wala na ang ido sa tupad. Nasyakit ko nga manog mo, siyempre ara sulod sa balay tapos Salas pa. Di pa kasulod, di pa ko makabangon dayon kay nakaya ko sa kakulba. Bangod sa pagpanagon ni Z, nakabugtaw ang mga tagbalay. Sa madamo nga ido sa ila compound, ang tutoy pa ang nangisog kag nagpakita sang pagkabaganihan. Apisar nga ginburambuda na inisang manog nga kapinduha ka metro ang kalabaon. Yes, Hero Dog nag-sacrifice sa iya life sa 2 a.m. the morning, tulog ng mga tao dre. Patay ng suga, 2 a.m. Siya yung nakadetect. That means ang papi, hero papi namon, amo nakadetect. Kag nag-alarm sa amon. Gintabuna na sa pamilya ang buho nga posible ginlutsan sang manog, kag ginsekyar ang creek sa palibot nga posible ginatiniran sa mga sapat. Gin-turnover na sa barangay ang manog, kag gintugyan sa DNR agud tigayon nga mabuyan sa kalasangan. Sa tunga sang ila kasakit, ginadumdom sa pamilya ang ila Hero Dog nga nagapamatud nga wala sa padako-dako ang pagkabaganihan. Kundi, yara sa kaisog, pagpalangga, kag kabalaka para sa iba. Wala, isang buot ko balang nga na dula si Simon kay kapalangga ko suto sa kaisi kay kanami nga pagkaido. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.